Sa Good Vibes, isa ka ultra-marathoner ang pinakauna nga persona nga ginlibot ang bilog nga isla sang Negros. Masobra sa 700 kilometers ang kabilugan nga iya gindalagan sa sulod sang 6 ka adlaw. May report si Romeo Subaldo. Enero 20, las 3 ang hapon, nagbiya ang 50 anyos nga si Rolando Espina sa Kilometer 0 sa Capitol Lagoon sa Bacolod City. Inupdan siya sa iya grupo nga Team Bagat sa iya nga Negros Loop ukon ang paglibot sa bilog nga isla sa Negros nga nagadalagan. Una nga leg, Bacolod to Sipalay, masobra sa 165 kilometers ang kalawigon. Istorya ni Rolando, ini ang pinakabudlay nga parte sang iya dalagan. Halin pa siya sa island kung saan siya nakabase. Matugnaw ang weather dito. Nag-abot siya sa Pilipinas, 2 ka adlaw antes ang iya dalagan. Kag wala pa maka-adjust ang iyang lawas sa temperatura diri sa Pilipinas. Kaya init, ga-adjust pa ko. 2 days before lang ko nag-abot rin sa Ireland, winter to, negative 5 pagaling ko to. Abot diya, 35. Doon malupok ulo ko. Pero anyway, natapos man. Adlaw gabi, bisan kaagahon, padayon lang siya sa pagdalagan. Tulog kag pahuway lang makadali, padayon naman liwat sa pagdalagan. Ang Team Bagat, amo ang nag-assist sa iya. May nagasunod sa iya nga salakyan, may nagabulos-bulos drive, tulog, kagupod man sa iya sa pagdalagan sa dalan. Di ba 4 kami? So, example lang isa maupod siya maranang isa. Mapauway ang isa anay. Magbuhay sa isa. Duha pa sa salakyan. Example ako, madlaga, maran ko. Mapauway ko na salakyan, mga 30 minutes. Siya after that, mga 30 minutes after, manawag naman sa salakyan. Siya naman madlagan, ako naman madrive. Si Rolando, okay lang sa pagdalagan bisan init kag tugnaw. Adlaw man ukon gabi. Pero ang salakyan nga nagasunod sa iya, amo pa ang nagbatsyag. Nagamat-amat guba ang aircon. Gani, mabatsagan man sa iya nga tip ang temperatura sa gwa. Wala kang wayan, balik sa sagay. Wala na yun. Wala na kami time sa magpa-check up. Hindi na kayo ibang time social. Ibetuhan mo. So tayo yun, lagi ako nalagan. Ikaduha nga leg, si Palay to Dumaguete City. 175 kilometers ang kalayuon. Pag-abot dito, nagpahuway sa makadali. Halos sa kada LGU, may nag-welcome sa iya. May mga runners man nga nagainupod. Next leg, Dumaguete to Gihulngan City, 116 kilometers. May stopover pa siya nga kaon kag pahuway sa resort nga nag-offer sa iya sang gamay anay nga pahuway. Damo-damo sa Bilero mo, saan may pakaon mo kami. Actually, got delayed sa amo, no? Pero hindi man race, so yeah, samba lang mo. Sige, we'll eat and spend some time rest, no? Chika-chika man sa mga mayors. Very active sila, actually supportive sila. Next leg, 115 kilometers, Gihulngan to Sagay City, Negros Occidental. Diri na kuno nagbuo ang ulan, sangyara sila sa San Carlos City. Bisan basa sa ulan, kag batog daw ang dapya sang hangin, padayon lang sila. Diri na kuno nagdamo, pagid nga nagdamo ang runners nga nagainupod sa iya sa last leg, Sagay to Bacolod, 85 kilometers. May mga nagdungan na sa iyang runners pakadto sa Bacolod City. Las 7:15 sang agas ang Sabado, nakabalik siya sa Kilometer 0 sa Capitol Lagoon. Ang pensar niya ay 680 kilometers, 702 kilometers galitanan kung dalaganon muna. Ini ang pinakalawig niya nga dalagan. Ini man ang iyang birthday wish sa iyang 50th birthday nga malibot ang Negros. Kag ang benepisyaryo sa sining dalagan, mga kabataan nga may cancer. Yara sa 140,000 pesos tanay ang natipon niya nga kwarta kag nahatag sa ila, pinagi sa Negros Loop. Kag tubtub subong, nagapadayon pang pag-inabot sang donasyon. So, damo pa, may excited kami maghatag liwat kay mas dako-dako ang naipon namon this time. A total of? More or less mga 130 to 140,000. Pero sige pa kami Kag still going? Still muna ning amon sa mga charity of choice. 702 kilometers tanan ang yan nadalagan sa sulod sang 6 ka adlaw. Tag nalipay siya, kay nakabulig na siya. Natuman niya pang iyang birthday wish kag nakahimo siya sang history bilang pinakauna nga persona nga ginlibot ang isla sang Negros pinaagi sa pagdalagan.